balang mas tugnaw o bugnaw mga kaaksyon? Ang hangin sumo nga aga, tungod kami pag-ulan gamay, or ang ila nga relasyon. Mga kaaksyon sa liwatan, Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Sumunga adlaw sang Domingo, it's July 25, 2021. Kada sigsang adlaw mga kaaksyon, ano? Doon sang saan na nagsugod ang bulan sang Hulyo, kita mga kaaksyon yari na sa ulihing simana para sa bulan sang Hulyo. Pagkatapos sang Hulyo mga kaaksyon, magalumpat na naman kita ha sa bulan sang Agosto, then after August mga kaaksyon, yung ginatawag nilang bulan sang tigkiliwi. Amo na ginahambali ng krisis na naman kuno nga bulan. And then after August, magasugod na ang bare months. Wow! September, October, November, December. 4 ka bulan na lang mga kaaksyon. Ang paghulat mo sa ginatawag nga kaaywan nga 13th month. No? Sino ba lang hindi malipayon nga pag-istoryahan ang 13th month? Istoryahan tala mga kaaksyon pero dapat hindi ginaanay pag-i-cash advance ang 13th month. Anyway, sumuga adlaw mga kaaksyon, it's July 25, 2021. Kamu bala mga kaaksyon, ready na nga pag-istoryahan ang isa sa mga natabo sa itong mga nagliligad ng mga tinuig. Pero ini mga kaaksyon, July 25, tuig 1928. Pag-istoryahan ta subong mga kaaksyon kung sino ba lang nabunag sa itong 1928. Ini siya mga kaaksyon na history sa showbiz sang Pilipinas. Ginbunag ang King of Comedy sang Pilipinas, wala sang liwan kundi si Dolphy. Hari sa komedya sa Pilipinas, Dolphy. Amo bala nakahibalo mga kaaksyon kung ano bala ang real name or full name ni Dolphy. Sa mga jokes ang muna Sino bala ang artista ang wala siyang apelyido kuno si Dolphy mga kaaksyon? Hindi Dolphy lang yan mo. Ini siya mga kaaksyon na para inyo man mahibalaan. Ini siya si Rodolfo Vera Quizon Sr. Rodolfo Vera Quizon Sr. Amo na siya ang kompleto nga pangalan ni Dolphy. Siya mga kaaksyon ang ginbunag sa itong 1928 ang kilala sa entablado bilang si Dolphy. Pidol Kagulay sa itong 1944. Isa ka Pilipino nga komedyante nga nagsikat sa teatro, radyo, telebisyon, kag sa madamo nga mga pelikula. Si Quizon mga kaaksyon ang nagsugod sa iya nga pag-eskwela sa edad nga 6 ka tuig sa public school na Magat Elementary School kag Isabelo de los Reyes Elementary School hasta sa edad nga 7 ka tuig. Tapos nagsaylo ini siya sa Florentino Torres High School. Sang bata pa si Quizon mga kaaksyon ini siya ang nagabaligya sang mani kag pakwan sa mga sinihan. Ini man ang iya pabaagi para makalantaw sang libre sa mga sinihan. Siya ang 13 anyos pa lamang mga kaaksyon sang magsugod ang World War II. 13 anyos pa lang sa mga kaaksyon nagsugod ang ginatawag naton nga World War II. So ano ba lang mga natabo sa World War II mga kaaksyon? Isa na diri ang binombahanay. Di minsan bala, galakat-nakat kada mo tapos gol pala mahulog nga bomba bala, ti kadelikado mga kaaksyon ano. Pero sa pagsugod sa World War II mga kaaksyon, ining edad ni Dolphy 13 anyos pa lamang. Magluwas sang pagbaligya sang mani kag pakwan mga kaaksyon. Pisa nga tao si Dolphy sang ubin pa siya So magluwas sa pagbaligya sang mani kag pakwan mga kaaksyon.
siya man ang nagapahining sang mga sapatos. Sa makita nyo mula sa mga pelikula, mga kaksyon, may tao dira ka nagapungko sa isa ka pulungkuan pagkatapos may ara dira isang bata, di ba? Bata nga nagatinlo kag nagapahining dira sa imong nga sapatos. Amo ni isang una eh. And then as day goes by, wala na sa pulungkuan, ginabili na lang ang sapatos, di ba? Ginabili mo dira sapatos mo sa isang lalaki. Actually nabtan ko pa ni even until now, di ba? Dira sa may Central Market nga area, ginabilin dira ang sapatos, kumbaga pa ipa-repair mo, dala na ang pahining. Butangan dira bisang itom dira nga daw pilit bala. Basta gasugod sa letter K, di ba? Ginaki. Namo na bala. Tiyan mo na mga kaksyon, pag kuha mo siyang sapatos mo, magluwas ka, na-repair na ini siya, dala na ang pagpahining siyang sapatos. Wow! Kumaga package deal mga kaksyon, ano? Pero way back, sa hubin pa si Dolphy mga kaksyon, ini siya ang, isa pa rin sa mga sideline niya, ha? Nga nagapahining siya sa mga sapatos. Isa pa gid sa iya nga sideline mga kaksyon, ha? Sa hubin pa siya, ha? Pisan kayo nga tawo. Pagbutang sa mga botones sa pabrika sa mga dilargo. Pagsikyar sa mga butilya, kargador sa mga gamit sa barko sa puerto, kaga pagpangita sa mga salsalon, kag hindi siya naging driver man sang kalesa. Wow! Grabe! Butang ta sa edad mga kaksyon nga 13 anyos, 14 anyos, 15 anyos, di ba? Amo na ni mga kaksyon ang ginahimo o ginaobra ni Dolphy. Wow, grabe no? Tika mo bala mga kaksyon sa edad nga ni, ano bala ang inyo nga obra mga kaksyon? Kamo ba lang nakatilaw man sang ginobra o ginhimo ni Dolphy sang edad yang ang iya edad mga kaakson 13 anyos, 14 anyos. Galing itong ibandra lang sa balayan no kat si mama kag si papa lang nag-obra. Pero ang iya ni Dolphy mga kaakson halos naagyan niya tanan, di ba? Naging kargador, naging driver, nagpahining kag nagkayo siyang mga sapatos. Wow! Kag nagbaligya pa ha sang mani kag pakwan. Amo niya kapisan si Dolphy sang hubin pa siya. So ari pagin mga kaaksyon sa bakante niya nga oras, siya ang mahilig nga magtan-aw sa mga stage shows sa live theater kag Avenue Theater mga kaaksyon. Kag diri niya ginbiliban ang mga komedyante na sanday pugo kag togo. Kag ang mga dancer na sanday Benny Mac kag Bayani Casimiro. Tungod sini, diri nagsugod ang iya nga inspirasyon kag handom nga maging isa ka komedyante. Si Kizon mga kaaksyon ang nagsugod sa pag-perform sa stage sa tiyempo nga ginsakop sa mga Hapon ang Pilipinas. Sa edad na 17 anyos, si Benny Mac ang nagkuha sa iya para mag-ubra bilang chorus dancer para sa isa ka bulan sa Avenue Theater kag sa Lyric Theater mga kaaksyon. Nagwa man siya sa mga palagwaon sa Orient Theater. Ini siya mga kaaksyon Gulay. Gulay ang una niya nga pangalan sa entablado. Sa panahon sa pagbomba sa mga eroplano mga kaaksyon kay manti hindi lang man masiling naton nga nagabombaya mga eroplano sa mga Hapon Posible man mga kaaksyon nga nagabomba man ining mga eroplano sa Estados Unidos. Labi na gid kon ang building nga ina ang ginaistaran o ginapanaguan sa mga soldado nga mga Hapon. So amo nagabomba man ang eroplano sa Estados Unidos, nagabomba man ang eroplano mga kaaksyon sa mga Hapon. So amo na sa panahon sang pagbomba sa mga eroplano, gakautod ang ilang mga
mga palagwaon para magpanago sa ilang ginatawag nga air raid shelter sa orchestra section. Upod ba na mga audience? Kag kung wala nang sa pagbomba mga kaksyon, ini sila ang nagabalik sa ila nga palagwaon. Sino ka okay man? Gatanaw ka mo dira sa teatro mga kaksyon. Gatadlaw-kadlaw ka mo. Kanami sa palagwaon nila ho. Tapos sa tunga-tunga sa palagwaon mga kaksyon, gulpe lang ang nabatian ka mo dira ang sinigabo nga bomba, no? Ti ang mga nag-perform sa stage kag ang mga nagtanaw mga kaksyon, ang dali-dali na sila nga magkanto dito sa ginatawag nila nga Air Raid Shelter Orchestra o dira dampi ha sa orchestra section. Kung magtawhay na gani, wala na sa mga ratatatat mga muna aksyon, ano? Ini sila ang nagabalik naman sa pag-perform. So, do kasadya mga kaksyon, ano? Kasadya nga kahaladlukan. Kaya lain na sila mga kaksyon kung nabalang ang bomba dragid mismo mahulog sa kuan bala sa teatro mga kaksyon. Kaya mo na ng delikado, ano? So, okay man, kaya syempre buenas mo si Dolphy mga kaksyon. Nga siya, isa sa naging mapalaron kag hindi siya naging biktima, di ba? Siyang pangbobomba. Iti paglupok sa bomba mga kaksyon, bawa. Iti, kung hindi dira maglabog ang imo nga pitsopak, base bala ang paa mo, magbulag na sa imo nga lawas. Para ipadayon mga kaksyon, sa iya bilog nga karera ining si Dolphy mga kaksyon, siya ang nagwa sa 218 ka mga pelikula. Kaminsan na bala mga kaksyon, 218 ka mga pelikula nagwa si Dolphy. Sugod 1946, ini siya ang sa dugo ng bayan sa idalom sang Polaris Films hasta 2013, ini siya ang nahimo antes siya ang napatay, ano? The Search for Weng Weng. So minsan na bala 1946 hasta tuig 2012 mga kaksyon, ining paghimo niya sang pelikula. Although naging pagwa ang pelikula mga kaksyon 2013, 2012 pala mga kaksyon, according man sa mga cast, ano, ini siyang natapos na tuig 2012. Ang isa sa pinakalawig situational comedy o sitcom ni Dolphy, amo ang John and Marcia. Kung sa diin mga kaksyon, iya nakaupod si Nida Blanca. Sugod bulan sang Mayo tuig 1973. Ini siya kapanahunan mga kaksyon sang martial law eh. Sugod bulan sang Mayo tuig 1973 hasta bulan sang Hulyo tuig 1990. Kag ang Home Along the Riles mga kaksyon, sugod 1992 hasta 2012. Pero tuig 2003 mga kaksyon, ang sitcom na Home Along the Riles ang nangin Home Along the Airport. Si Dolphy mga kaksyon ang mayara sa 18 ka mga kabataan. Din ka mo dira mga kaksyon. Dira nagapakita nga ang ato na King of Comedy diri sa Pilipinas ang mapinalanggaon. Diba? Ito isang hobin man si Dolphy, mga kaksyon sa inyo makita dira sa aton nga Facebook Live. Hindi man ni basta-basta iyang itsura. Gwapo man ni si Dolphy. Taas ilong tuod man, di ba? Minsan na, tama ba lao? Nataas ang ilong sang hubin pa ni siya. Kag syempre, ang iya pirmi kaupod mga kaksyon, amo si Panchito nan. Ang ginatawag na bala nga isa man sa mga sikat nga comic duo sa teatro. Kag sa inyo man makadtuan, di ba, ina bala nga stand-up comedian, amo na mga kaksyon, ha? Kag siguro mga 90s o mga 80s to 90s mga kaksyon, kung naabtan nyo pa ang Ray Cards, ano? Hindi ba kasi kaya mo na ng edad ko, ha? But according man sa history mga kaksyon nga aton man gin-research, Ray Cards, di ba? Kag syempre, before that, amo na ang comic duo nanday Dolphy kag ni Panchito.
Si Dolphy ang may 18 ka mga kabataan, di ba? Siya ang nagtaliwan sa tong July 10, tuig 2012, alas 8:34 sang gabi, Philippine Standard Time. Sa edad na 83 anyos. Ini ang 15 dias na lamang tani mga kaksyon, antes siya or antes ang iya ika-84 nga birthday. So base sa mga doktor mga kaksyon, tungod ini isang multiple organ failure, secondary to complications dala sang pneumonia, chronic obstructive pulmonary disease, kag renal failure. So, muna mga kaksyon or acute renal failure. So, muna mga kaksyon ang kabuhi ni Dolphy. Sang buhi pa siya hasta nga naglambot na mga kaksyon ang adlaw kung sa diin na siya ang nagtaliwan. Siya ang napatay mga kaksyon sa edad nga 83. Grabe nga mga pelikula mga kaksyon, ano? 218 movies ang nahimo sang aton nga King of Comedy diri sa Pilipinas, wala sang liwan kundi si Dolphy. Dolphy o Rodolfo Vera Quezon Sr. Anyway, mga kaksyon, sa aton nga pagbalik, aton mga kaksyon pag-istoryahan, ining pinakauna nga test tube baby. Siya ang ginbunag mga kaksyon subong nga adlaw, July 25, apang iniya tuig 1978. Dekada 70 mga kaksyon, may ara na wala sa mga high-tech na mga computers. Of course, wala pa, di ba? Pero mga kaksyon, kung aton balikan, ini siya tuig 1978, July 25, ginbunag ang pinakauna nga test tube baby sa bilog nga kalibutan. Sino bala siya mga kaksyon? Kung siya ang test tube baby, siya bala ang naging normal nga tawo? Siya bala ang nagbusong o nagbusong man nga normal parehas bala sa mga babae nga nagdako iyat siya, nagdalagan siyam tubtub-pulo ka bulan, di ba? Kati halin siya sa test tube baby mga kaksyon. Ano bala nga tabo sa iya? Kag ano bala ginhimo siyang mga doktor mga kaksyon? Inamaybalaan yung mga kaksyon matapos ang aton pila ka mga commercials diri lang sa aton nga programa nga Johnny Tiger Rides Again with Action Red Salgado. Good morning mga kaksyon, nagabalik kita sa liwat sa itong programa Johnny Tiger Rides Again. Kag this time, kita ang magtamyaw sa aton mga friends diri ang nagkomento sa aton nga Facebook Live. Alright, good morning sa kay Meleli Oligo. Bo siya gid ang pinakauna gid nga nagbugtaw kag nag-view sa aton nga Facebook Live. So anyway mga kaksyon, anyway, do not forget to like and share ang aton nga FB Live sa ato nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Kung kamo dira may anas ang gusto nga tamyawon, komento lang kamo kaina ang aton pagatamyawon subo nga aga. Okay? So anyway, good morning sa kay Mileli Oligo, Alex Montesa. Alright, good morning Action Red. Have a blissful Sunday. Once again, same sa ibo Alex Montesa. Okay, are. Kindly greet sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sang Barangay Tangub, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Kag sa familia Dialagdon, Rafaela. Okay, Rafaela sang Pandanon, DSB. Upod sa puwersa sang ARB community. Madamo igang salamat. Thank you so much, Alex Montesa. Kag Aria, Mileli Oligo, please lihog lang patamyo Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa. Thank you so much, Mileli Oligo. Cecil Estrella, good morning sir. I'm watching here in Dammam. Okay, Dammam, di ba? Dammam, Saudi. Shout out naman sir, family Estrella, Kabagda, and God bless. Have a safe everyone. Okay. Thank you so much, Cecil Estrella.
Kag Ari, Eddie Lau, sa aga man nagbugtaw sa programa. Good morning, Action Red. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel, diri sa Cain Town Subdivision, Victoria City. Thank you again, Johnny Tango. Welcome, Eddie Laus. Kag siyempre, Ari, Alex Montesa. Okay na, tamyaw na nato ni Kagaina. Eddie Laus, good morning. Kag siyempre, Ari, nagbugtaw, I guess, aga pag ini si ilan or gabi. Vanessa Mayo. Good morning, Sir Red, a.k.a. Johnny Tango. LOL. Okay. Maaga magising is a blessing. Okay. We're listening, watching while traveling ni Dr. Mayo. Okay. I heart your programs from USA. Wow, grabe. Thank you so much, Vanessa Mayo. Kag syempre, Are, Mox Hispaniola. Action Red, good morning, live from Isabela. Thank you. Kag Dang Dizon Tirol. Hello, good morning, mati lang kami diri sa Canlaon City. Thank you, Dang Dizon Tirol. Kag magin patamyo si Alex Montesa, ha. Good morning man sa family Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kag sa pamilya Chongko sa Greensville. Thank you, Action Red Salgado sa Action Radio Bacolod. Thank you so much, Alex Montesa. Labayen Eduardo Jr. Good morning, ARB, watching live at Donia Juliana. Thank you. Angela Liarte Gayondato, good morning, watching live sa Bangga Totong, Barangay 1, Barangay Felisa, Totong 1 or Totong 1, Barangay Felisa. Thank you so much, Angela Gayondato. Kag syempre, Are, Teresa Luxina. Good morning, Action Johnny. Monitor lang kami diri sa Kuwait. Salamat and God bless. Thank you, Teresa Luxina. Kag Redron Ardauk. Or ba si Quadrani, di ba? Gisulit lang apelyido. Good morning, Pogi. Ikaw ang Pogi, guro ya. Gisulit man, guro, ang first name yan, no? Norger. Basta mo na. Quadra. Thank you so much sa pagpamati. Imelda Hamelo Bangwanga, maayong aga. Okay, Vanessa Mayo rin nag-comment pa sa itong FB Live. Action Red, kindly greet to my EFC buddies Jinky Dialagdo, Noel Amar, Alex Montesa, Meleli Oligo of Bani Cafe of Tangub. Yes. Bia Jonathan, Michael Jun Season, and President EFC Dennis Richard Tibor Roma. Salamat, Gid. Greetings from Wisconsin boundaries, the home of dairy state. Wow. Mag-dairy mo na sa mga tinapay, no? Ang dairy cream. I don't know kung na muna. Thank you so much, Vanessa Mayo. Kag, agapasalamat si Alex Montesa sa pagtamyaw, ha? Kag, syempre, Rexis Ungsod. Good morning, Johnny, watching live from Pulupandan. Nonoy Boragos, good morning. Ronald Vicera, Action Red, monitor lang kami diri sa San Agustin, Romblon. Sir, greet ko lang di asawa ko nga si Juliet diri sa East Home 3. Salamat, Gid. Okay, welcome. Teresa Vandel Wevel. Hello, good morning dira sa inyo, watching from Belgium. Okay. So mga kaksyon, may ara pa kita sa next batch of greetings, magabalik kita. Thank you. Nagabalik kita sa liwat sa itong programa, Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Anyway, mga ka-action, sumuka para ihatag sa ato na pinakaulihi nga update rin syudad sa Bacolod kag bilog ang probinsya sa Negros Occidental. Aton makaupod, Action Marlon Genovea. Good morning, Action Marlon. Action Red, good morning, prote daw hindi ma yung
Aga subong kay man gainulan kabay. Gani. O kag nagapangibot ang ulan subong pero sa sinigid niya magtanayon sa oras nga alas 5:26. Naghula-hulaw niyo ba ng ulan akson red no dari sa Medalan sa Granata nagausoy kabi. Pero may talithi nga nagatupa gyapon or makabig nato rin ning dabo-dabo. Ang dalan basta simentado basa ginakson red. Basa. Oo, ang hindi simentado, walang basa, lapot-yak pa. Nagligad to kundi nag-report kita Domingo man sang kagahon mo amo maning tiyempo ho. Bot sa lingon mga isa kasmana na ni. Di mayo ang lakas sang panahon naton ti siguro dalagi hapon na ni sang typhoon nga si Fabian. Pero report kita baton ta na dumadog biya na siya. Philippine Area of Responsibility. Galing ka kanamo pala sa muno nga sa linya action bar daw klawig naman, no? Ang amoning sitwasyon sa panahon kag kanamo action red sa mga trabaho na kag obligasyon kun tani sa mga action ta nga na ulo apektuhan. God man sa di mayong tiyempo. Mo nagyapon ang pagtupa sa ulan ko pihanay bla. Grabe ang pagbundak niya, mayara tag isak minuto lang, 2 ka minutos, mauntat man sa action red. Pamalakalangan ka sa lugar nga way kasang pasilungan, basta kini mo sa dingaling puduhan. Halong-halo lang kay ang direksyon namo subong nagapa bukid kami, kita gid namon di action nani ang nagaporma naman tuman ka ito magalom naman sa bukid ka person ho. Wow. Ang abi ko action Marlon may nakita ka mo dira nga nagasuksok itom nga bestida. Away pa ka tulog pa sila. Tulog pa. Dami di ba ni kutot pag waning tiyempo ho. Kung way man action red sang sang obligasyon, dami tulog gid ho. Amo gini siyang nami ko no nga kuan mo nang yakapsul kuno kag kispirin action Marlon mo. Ano, iban way ganam ligo ne kay sa doktor daw sa tubig. Baho. Ang iban dito na papilitan mapaligo, pilitan man pag-init sa tubig. Okay, grabe ka bugnaw na action red no. Anyway, ang sitwasyon sa sunod sa Bacolod, bisa na mo ning inulan prote nga to sa kapulisan naga-roofing sa gihapon action red dati temprano pa no. Di man pwede action red nga maghalas lamang upod pa sila sa tugnaw lang maghalamang na barikoto sila sa police station. Kinapabot nato ng action red ining pag inspeksyon mamla ni Kuan ni PNP Chief Guillermo Eliazar sa pila ka mga police station diri sa Bacolod kag Negros Occidental, parehos man. Hinihimo niya sa iban sa mga police station galing ang question kung saan nakaschedule na kung tani galing kaya na-postpone man to action red. Basi siguro man sa kuan bala action Marlon sa tiyempo man balahaw kaya siguro dado di nami ang tiyempo subong Ano man, kung tiyempong paghambalan, pektado man akong action red ang biyahe sang aeroplano, biyahe sang barko mo. Yes. Kung dati, kilala ikaw nga official, mayaran action red advisor, yung halis pag-asa mo nga ops, di na ibag biyahe. Medyo daw dulo delikado. So, paboton tara, kay ang mga police station nagsurag yung bisitahan plan ni Eliazar, may mga video gina siya, gina-post sa ilas sa nga Facebook. But lang kung surprise sila kung ano nga plastada, kay once ka magbisita sa Action Red, way sa gagi sa entrance, sa exit sa gagi. Abo Pinasahi, gali ni. Sa gagi, kag una ginapadulungan ang mga sulok-sulok na area sa police station, sa building. Bao. Tuki niya ang masitira. Tuki niya ang tanom. Isa pa lang action rin na kunya na gidalan, power na mo. So marami mga opos ang sigarilyo. Bao. Iti bawal giba na tuod sa mga government agencies nga mga opisina? Naman, ikaduwa yung inspection, CR. Hindi kay conference room ha, hindi comfort room. Bao. Ngaman. Cleanliness gapon Tungtong ka to sa una nga mayara sa sangga hepe sa pulis nga nagkikan. Oo. Kay grabe kahigko kag kalain sitwasyon sa nga sulod sa CR.
Kadawayan na action red kita ikinatlo kita inspection CR gapon. Bao. Oh, conference room. Oh, check action red. So far ang mga napadulungan niya nga police station ano man, mga kadayaw man siya. Ay tinlo man ko no okay man. Kaya ibang nga mga police station nakapreparar na ni. Mahal sila maninlo mo na makatuli si Tiyo ko. Oo. Pero damo gibaya dari sa Bacolod City nagligat to may police station nga punamunuhan man to. Pagod man nga ti amo na damo upo sigarilyo, ni mayo ang comfort room. Bonggoro ti marasmas pa sila. Nakamarasmas na hepe. Kaga nakasugo ni kono pa tinluin nyo da. Kasi kung mag-gulpilan di, ato sa nga PNP chief. Anyway, may magasuga yapon dari sa area sang Takuling Asunan, no? Takuling area ni, may abot lang kon may ara sang tawo gini nga ang iya sining obra or obligasyon kada aga pang off sang suga. May ara gini guro, no? May ara gini. Kaga actually may ara ba na action Marlon bala sa mga posting nga ginabutangan bala sang photosil nga kung magdulom siya daw automatic na bala nga magsiga ang suga. Correct me if I'm wrong pero normally amo na ko na ginabutang eh. Oo, amo na guro nakita ko dito sa may area sang Araneta ho. Automatic lang sa action na red nga nagasiga, no? O kung magdulom na siya. Oo. Muna siya. Dari sa mayari sa Takuling, daan pa rin sa isang posteho. May switch gini siguro action red yati. Mag-abo ning plastada, basi doon kay Dugaya. Off man kay man, amo ning ugada, man mo usik man action red mo. Power sang kuryente, blati, although kati syudad na nagabayad, pag amo ning sarang-sarang na dapat naka-off na ni. No, ang mga poste, wala ba napon sa mga poste ko baon, ngoy man talupang tanbla. Mayara nagahilay, mayara sang dugay-dugay na tutukon na. Pabayaan gyapon ti nagatuga sang peligro action na red. Kabay pa nga ining nagasulos sina action red nga kuano nga silak sang adlaw sa nabukid ka porsyon. Kabay pa nga magapakita ni siya. Kabay pa nga ining nagapurma galom subo nga tuban na kaitom. Kabay nga mapana siya para at least pagkatilaw makita sang kainit naman sang panahon. Yes, sir. Report gikan sa patrol with action na ni Kiraw Action na Marlon Hirupayaw na sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea sa pinakauli nga balita diri syudad sa Bacolod ug bilog ang probinsya sa Negros Occidental. Sa mo na mga kaksyon nagapanalit higapon sa gwa sa aton nga balay kun kamo dira may ara sa pagkakantuan na digin magkalipata. Ya magdala dira isang payong or ano man dira ka proteksyon nya kamo dira ang hindi mabasa sang ulan. Kaya base mo na mga kaksyon maglain pamatsag mo. Pag naglain ang imo nga pamatsag dira, base ikaw ang masalan. Kaga kung ikaw dira mag-ubo-ubo kay magpangatsi ka dira sa opisina niyo, base makibot ka pagkahapon, hindi na magbalik dira upod mo sa ulobrahan. Nadlok na sa imo. Iti sintomas, di ba? Base ikaw positibo, no? Ano ay mga kaksyon ng aton nga oras? Alas 5:36 na sa aga. Saluwat isa dira kabayong aga sa aton mga vendors nga nagapamati sa aton nga programa Johnny Tango Rides Again. Go, Johnny, go! Ginatamyo naton sang isa kabayong aga nagamonitor man sa aton nga programa si Madam Joji Tiap sang Sineco. Good morning sa imo Madam President. Anyway, para balikan ta mga kaksyon ini balagin mention ta kagin antes kita nag-commercial. Ginbon aga subong nga adlaw apang tuig 1978 ining pinakauna nga test tube baby sa bilog nga kalibutan. Sino bala siya? Ang pinakauna nga test tube baby sa bilog nga kalibutan mga kaaksyon 1978. Pila na bala ang edad mo mga kaaksyon sa sining nga tuig 1978? Ako kung istorya ko sa inyo mga kaaksyon 1978 wala pa kuya mabata. Wala pa ko'y mabunag diri sa kalibutan. Ang akon siniguro nga amay basiga discard pa rin sa akon nga iloy ano. Nga sige na bala tugnaw man sige na bala.
Ti 1978 pa ni mga kaksyon. Buot silingon kung ang Pilipinas ang pag-istoryahan. Ari pa ini ang Pilipinas sa ginatawag naton nga martial law. 1978 So, July 25, mga ka-aksyon, tuig 1978, ginbunag ang pinakaunang test tube baby, si Lois Joy Brown. Ang nanginunang test tube baby sa bilog na kalibutan nga nabuo sa in vitro fertilization o mas kilala sa IVF. Hindi na siya IBF nga vaccine, mga ka-aksyon, nga gani Inter-Boxing Federation do muna sa mga kaksyon, ano? Ini siya IVF, in vitro fertilization. Ginbunag sa Oldham District General Hospital sa Manchester, England, sang iya ginikana na sanday Leslie kag Peter Brown. Ang healthy nga baby nga ginbunag antes magatungang gabi sa cesarean section kag nagabugat iniya mga kaksyon sang 5 pounds. Dumay-ari kita sa picture sa FB Live naton nga tamaan kagamay. Cute-cute nga picture. Pero ang inyo makita dira nga babae kagay na nga tubalang kulot buhok kag chubby mga kaksyon nga may baby. Siya to si Lois Joy Brown. Ina yung picture nga black and white yung mga kaksyon. Amo na ginikanan niya. Kag siya na muna siya. Sang baby pa siya o sang bata pa siya mga kaksyon. Siya na isang dako na. May bana na siya kag duwa ka bata. Kadasig, no? So, ari mga kaksyon, antes makagwa si Lois, si Leslie Brown ang nag-antos pa sang pila ka mga tinuig sa infertility o hindi makabuo siyang bata tungod sa nagabalabag nga fallopian tube. Bulan sang Nobyembre tuig 1977 mga kaksyon, siya ang nagpaidalom sa experimental IVF procedure. Ang iya mature nga itlog ang ginkuha sa iya nga ovary, ginupod sa laboratory dish nga may ara sang reproductive cell sang iya nga asawa para makahimo ini sang embryo. Ang embryo mga kaksyon ang ginbutang sa uterus matapos ang pila ka mga inadlaw. Ang iya naman nga IVF doctors na sanday British gynecologist Patrick Steptoe mga kaksyon kag scientist Robert Edwards ang nanguna para magbulig sang isa ka dekada nga preparasyon antes ang eksperimento. Sang nahibalan inisang media mga kaksyon, si Brown ang nagapangatubang sa madamo nga palamangkutanon sa publiko. Kag sang mabunag na ang pinakauna nga test tube baby mga kaksyon, inidayon ang nangin headline sa bilog nga kalibutan sa tuanay kag nagdamo ang mga legal kag ethical nga mga palamangkutanon. Iti isa man dira mga kaksyon sa mga pamangkot kung nabunag ang pinakauna nga test tube baby mga kaksyon, ayhan ang iya sini paminsaron okay man bala? Of course okay man, di ba? Kaya mo na kaya basi ko na ang paminsaron sang test tube baby nga ni mga kaksyon, basi bala hindi okay. Ina balang makuton mo siya nga nakapamahaw ka na tapos sabto niya ka nga bago na siya katapos paligo, ano? Basi mo na bala example na yung mga kaksyon, pero siya yung mga kaksyon normal yung mga kaksyon yung paminsaron. Kaga hindi lang siya ang una, abutang ta hindi lang siya ang nanging test tube baby. Kay ining si Lois Joy Brown mga kaksyon ang nagkautod pa. May utod pa sa mga kaksyon kag ini nanging test tube baby man sa gihapon. Ang pamilya Brown mga kaksyon ang nakabata pa sa ikadua, hindi naman si Natalie Nan. Siya naman ay mga kaksyon ang nangin ikadua nga test tube baby. Matapos ang pila ka mga tinuig sa bulig man sa gihapon sang IVF. Tuig 1999 bulan sang Mayo. Isa man dira mga kaksyon sa pamangkot
kung siya ang test tube baby, butang tabi, okay iya paminsaron. Kung pamangkot mo siya, normal ang iyang asabat. Ang pamangkot sa mga eksperto o sa mga media man sa una mga kaksyon, kung siya ang test tube baby, posible bala nga siya ang magbusong nga normal? Parehas man sa mga babae, bala nga nagadalagan, siyam tubtub pulo kabulan nga pagbusong. Ari mga kaksyon ng ebidensya ha. Si Natalie ang nanginuna nga IVF baby. Amo na siya ikaduwa eh. Siya ini ikaduwa nga butang taguro, hindi man siguro ikaduwa nga test tube baby, di ba? Matapos ni Lois Joy Brown, madamo man sa mga mag-asawa ang nangayo bulig para makabuo man sang bata. So I guess hindi si Natalie ang nangin ikaduwa nga test tube baby. So after ni Lois, madamo man nag-request. I guess dito man mga kaksyon sa England. Pero Arya, si Natalie naman mga kaksyon ang nanginuna nga IVF baby nga nagbunag sang bata sa natural nga pamaagi nga nag-agi sa siyam hasta pulo kabulan. Ini siya December 2006. Si Lois Brown ang original nga test tube baby ang nagbunag man sang bata nga lalaki sa natural man nga pamaagi mga kaksyon. So hindi buot silingon ya kung ikaw yabi naghalin sa IVF nga procedure mga kaksyon, inabalang nabuo ka da sa test tube mo na, no? Ikaw ang hindi pwede magbusong sa normal, dapat IVF ka man, hindi mga kaksyon. So ikaw ya ang magabusong sa normal nga gakatabo man sa isa ka normal nga babae. Nan. So muna nagbusong siya kag subong sa inyo makita sa picture siya ang may-ara sa duwa ka bata. Nan. So sa liwat mga kaksyon, July 25 tuig 1978, ginbunag ang pinakaunang nga test tube baby sa bilog nga kalibutan. Ini siya si Lois Joy Brown. Ari naman mga kaksyon, matapos ang aton nga history. Walo bala ka mo mga kaksyon nga dito sa Estados Unidos, ini ba na mga goldfish ano? Amo na siya nga pinakabakal nga isda ano sa pet shop mga kaksyon, ining goldfish. Galagi kong kaisa ina bala nga magdamo na ni mga isda. May ara sa mga tao nga do na balang wala na space dira sa fish pond nila. Wala na sila dira sang lugar sa ilang aquarium. Ilang ini mga kaksyon nga gina-dispose. Paano bala nila mga kaksyon gina-dispose ini mga isda? Usually, ila ini ginahatag sa ilang mga kilala. Kung wala sila wala sa ilang mga barkada or ilang mga kaksyon nga kapamilya nga may ara sa aquarium fish pond dira ya, ini ang ginabaligya nila kung wala siyang may mag-angkon or may magkuha ka mga paryente nila. Pero what if mga kaksyon, wala sang may mabakal sang imudra dako ang goldfish. Wala man sang gusto nga mangayo dira sang imo goldfish. Apang wala ka na sang lugar para sa imo nga goldfish. Dito mga kaksyon sa Estados Unidos, hindi man tanan nga state dito sa Minnesota mga kaksyon may mga tao dito nga ginabuyan nila ang goldfish dito sa ila mga suba. Pero according naman sa mga eksperto, ini siya ang hindi manami. Kaya man tayo ko ng goldfish mga kaksyon, pag ini siya ko nung ginbuyan mo dira sa suba, umaga pa daw malapad na balang ilang languyan. Baka pag gusto sila may freedom sila mga kaksyon, ini sila gali ang dasig magdako. Daw parihas man sa mga tanong mga kaksyon, nga kung ibutang mo dira sa misitera, amo lang gid ang iyang size. Butang ta di sa magtamag ikadako nga tanom, di ba? Ang tawag sila gani bonsai, di ba? Bonsai. Tiyan mo na sa mga kaksyon. Pero kung ibutang mo dira ang tanom sa isa kaduta,
nga kung sa diin malapad ang iyang freedom para magdako siya, ining kahoy nga itanong mo dra, dako-dako mga kaksyon. As in gid ti pila ka mga tinuig ang magaligad, daw hindi mo siya mahakos bala. Tani mga kaksyon do parehas ng pagigugma, no? No? Nga kung buyan mo siya, madako ang pagigugma niya sa imo, galing kita wala siya gabalik, you know? Sa muna ka mga kaksyon, dito, arya, oversized ka mga goldfish ang nakitaan sa isa ka mga suba sang Minnesota. Kag ini ang naghatag problema sa mga lokal nga mga isda. Yung halimbawa, may ato dito nagapuyo nga mga tilapia. May nagapuyo dito nga mga bunog nga mga isda, pantat or mga haluan mga kaksyon. Siguro sa reflection bala sang ilang kolor, iguon pag sila sang sinag kaadlaw, mo siga badlak-badlak sila, nahadlok ang mga isda ka mga haluan. Kung may haluan gid man hadlok sila. Hala, isda nga nagasiga-siga, ang isda nga nagasiga-siga. Nadlok ko rin iban nga mga isda, tiyan mo na guro, nagpalagyo sila. Kumbaga pa, mamigrate sila. Sa sinay nga suba, masaylos na spontanan. So, kung may ato man tubuyan nga goldfish, mahadlok man sila, malagyo man sila mga kaksyon. Unless siguro, kung may ara dito sa isda nga piranha, pero kabahol naman siguro, di ba? Kaya hindi man siguro isa sa mga suba. Hindi man siya Amazon, di ba? So muna mga kaksyon, ang mga otoridad sa Burnsville, Minnesota ang nagapanawagan sa mga residente kag tag-iya sa mga pet goldfish nga hindi pag-dispose o buyan ang iniya sa mga suba. Kay ini ang makahatag problema sa mga lokal nga isda sa bandasig sini nga pagdamo. Ila iga-take over ang tubig nga magaresulta ini sa pagsaylo naman sa lokal nga mga isda sa piyak to nga suba. Suno pa sa mga eksperto nga dasig ini sila magdamo kag makahatag sa nga poor water quality. Sa pagdamo nila, ila pagkakaunon ang mga tanom nga nagatubo sa tubig. Ini siya ang dasig nga magdamo. Kag ini sila mga kaksyon kuno naglabot sa mga linibo gid Hindi lang nga mga kaksyon mga 200 kundi linibo gid mga kaksyon dito sa Keller Lake, Minnesota. Pero ini ang hindi first time. Sang nagligad nga Nobyembre, suno sa wildlife officials nga nakabase sa Minnesota mga kaksyon, may nakuha sila nga linibo ka mga goldfish nga nagalangoy-langoy sa Big Woods Lake sa Chaska, Minneapolis. Ang grupo sang wildlife ang nakakuha mga kaksyon sa kapin sa 500,000 ka mga goldfish tungod sa environmental issues nga naghatag sa mga lokal nga isda. Suno pa sa mga eksperto mga kaksyon nga ila ini ginakonsiderar nga illegal fish stocking ang pagbutang sa mga goldfish sa mga suba nan. So amo na mga kaksyon ang isa sa mga natabo dito sa Estados Unidos nga ginbuyan ining pet goldfish nila kati way na kuno sang lugar gamay lang gid siya pero pag ini ginbuyan mo mga kaksyon mo sa kadako sa inyo makita dira sa tong Facebook live kadako mga kaksyon gamay pa ni ganing isa ilagin tako sa ilang sapatos dako pa ang isda kumpara sa ginasuksok mo nga sapatos. Tini mga kaksyon niya sapatos ni sa mga Amerikano niya ano bala sila kataas, ano bala kadako ila sapatos, buta tabi size 10 ti size 10 amo na kadako ang goldfish, gamay pa lang na ari isa may ginhakwato ang ginhakwate matyagan ko do isya ka katre mo na kadako ang goldfish mo sarabala dako gadako sa pagimbuyan mo sa suba kag ihatag mo sa iya ang iya nga freedom tani ang palangga o pagpalangga sa isa ka tawo parihas ni kung ihatag mo si ang freedom madako ang iya nga pagpalangga sa imo galing kiting iban wala na nagabalik sa ilang sa nagapalangga sa ila
Anyway, mga kaksyon na mo ng aton nga mga pampabukaw nga mga balita subong nga aga. Matapos ang atong nga history, matapos ang aton nga pampabukaw nga balita mga kaksyon, well, yari na ang aton mga jokes para sa aton nga Johnny Tango Rides Again. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Eksena sa sulod sang balay, nagpangayo sang bulig si Lolo Labron sa espiritista na si Johnny Tango. Wow, grabe espiritista si Johnny Tango Kay ang apo ni Lolo Labron na si Rogo, agin saniba na sang malain nga espiritu. Woo! And as he gives it to her, she begins to sing. Hindi na ako si Rogo. Hindi na ako si Rogo. Ako na si Jericho Rosales. Kung hindi ako si Jericho Rosales, ako si Alden Richards. Jadi Tango, amo na subog ang problema sa akon nga apo na si Rogo. Ginsaniban sa sang malain nga espiritu. Kagang iyang ginapaghabal ka mga weirdo, kag kalayo gin siya kamatuuran dyan ni Tango. Sa buwas, makadto ako sa kalanaan nga may ara sang only rice. Makaon ako 20 ka rice. Gamit lamang ang isa ka paa ka manok. Padagaan ko lang sang patis kag chicken oil. Dahil katayog na siya ginapaghabal dyan Nabatian ko sa Lolo Labron. Sa tunga sa ilang nga istoryahan ay ni Johnny Tango, kag Lolo Labron samtang nagapamati sa mga ginapanghambal ni Rogo, gulpi lang nga naglutaw sa iya ginahigdaan ining si Rogo. Johnny, naglutaw si Rogo, naglutaw siya. Alam ba, si Ino na ni kamalaan ka espiritu nagsanib sa iya gilawas. Tilawan ko kahibanon Lolo Labron. May dala ako diri nga ahos, Bombay, Luya, kag Ricardo. Johnny, maano ka? Maluto ka siyang adobo? Idilo amuni ang kargada ko para mapalayas ang malain nga espiritu nga ara sa lawas ni Rogo subong. Gingamit ni Johnny Tango ang iya mga kargada sa aswang, ang ahos, Bombay, Luya, kag ang Ricardo. Nagsindi inidayon sang kadila kag nagpangamuyo para maglayas ang malain nga espiritu sa lawas ni Rogo. Ari na kun nga ritual. Dabo, dabi, hay tsakaron. Oti, ano na Johnny? Masaragan mo kapagwaon ang malain nga espiritu sa lawas ni Rogo, gaapo ko? Lo, may good news ako kag bad news para sa imo. Wala nagid kita sa mahimo. Isa lang tuod ka malain nga espiritu kag perti pa kakusog ang ara sa lawas ni Rogo. Amo na siya ang bad news. Ay, kaluoy ba ni siyang akon, gaapo? Ate, ano ang good news? Ano ang good news, Johnny? Ang good news naton nga nabilin lo, kay hindi na mapahalin ang malain nga espiritu sa lawas ni Rogo. May nagbukas na nga peryahan sa bangga lang Pwede ini siya nga pagkitaan. Pwede ni siya kagilupad-lupad siya Ay, amo na gali. Bye! Thank you so much, Marcelo, sa imo nga joke ang ipadala diri. Okay siya.
dira sa Barangay Bata, no? Thank you so much. Isa ka adlaw, nagdalagan si Johnny Tango sa isa ka building nga ginataguan sa mga tawo nga wala pa makagat sang zombie. Uy, zombie ni. Hindi para para magpangayo sang bulig sa leader nga si Rugo. Maluwi ka mo! Buligin niyo ako! Buksin yung pertahan! Buligin niyo ako! Hindi ka namon pwede pag-abrihan. Dumay kagat ka sa imong aliog. Kag dumay karos ka sa imong guya. Basi mazumbi ka na dugay-dugay. Hindi ka namon yung pag-abrihan. Tigilan mo kami yan. May kagat man ako tuod kag karos, pero hindi inihalin sa zombie. Safe ako ka tao, maluoy ka mo, abarihin ako di Rugo. Maluoy ka Rugo. Abe. Di kasi noon nahalin ang kagat nga ara sa imong liog kag karos sa imong guya. Sige ba, explicar be? Antis ka namon abrihan. Rugo, halin ini sa akon nga asawa. Ginkagat niya ako kag ginguramos. Nadakpan niya ko abi nga gintusik-tusik ko ang zombie. Ano abi Rugo kay kagwapas ang zombie? Daw si Marian Rivera. Outside di kulambo. Thank you so much, Stella, sa imong nga joke. Stella of Barangay Banago. Thank you. Ari pahabol ang mga kaksyon. Christy Gulmatico Abaro. Good morning, Johnny. Gapamati kami diri sa Silay Ginhalara na maulanon nga tiyempo Silay. Thank you so much, Christy Gulmatico Abaro. Up in the woods among the evergreens. And also, hi man sa kay Shane Anthony. Good morning, Johnny Tango watching from New Jersey. Wow, thank you, Never ever learn. Hi, Makay Luz Villaranda. Good morning, Action Red from family Relo of Estefania. Uy, thank you, Luz Villaranda. Nag-PM o nag-comment diri sa ato na dira sa may East Homes 1. Thank you so much. Go, Johnny, go. Hi, Shabber Christine Villanueva. Good morning, Johnny. Watching from Mauritia. Mila Milara sa pool. Good morning, sir. Mileli Oligo. Salamat kay Ma'am Vanessa sa greetings mo sa akon, Mileli Oligo. Vanessa Mayo, Action Red, dairy is like milk. Okay, di ba? Dairy cream. Okay, so it's milk. Finally. Thank you so much, Vanessa Mayo. Yogurt and butter made from cow's milk. Wow! Kaya syempre, Ari, Andizon is tourist. Good morning, blessed Sunday to all watching from Kuwait. Kaya syempre, ay man kay Dennis Richard Timor Roma. Okay, good morning. Andrino Comida Butanas. Good morning, Action Red Monitor lang kami diri. Gem Taxi Group. Tamyaw ko lang drivers. Drivers ang Gem Taxi Group. Emmy Esmeralda Dolido, good morning. Toto Balolot, John Vicente, okay, good morning. Greet lang family ko sa Himamaylan, Barangay Karabalan, family Vicente from John Vicente of Barangay Hagnaya, Habindan, Capiz, salamat. Russell Gomez, good morning. Princess Kitasha Magbanwa Okate, good morning man. Kag syempre Freddy Narciso, maayong aga Action Red, Tamya Holindri sa Tanuan City, Batangas. Toto Jun Jr. Good morning, Sir Red. Watching from Naga City. Uy, anak ka sa Naga? Johnny, be Naga, o basi Naga Bugtaw? Atood man, Naga. Toto Jun Jr. Good morning. Isa man sa mga manamit magluto siyang pagkaon. Toto Jun Jr. Victor Tugaf, good morning. Asuncion Lapore, good morning. So, mga kaksuway na kita sa oras. Madamo kasalamat sa liwat. Ini si Action Red Salgado sa itong programa. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.